Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May tatlo pa ka mga LGU sa Southern Negros nga wala pa sang supply sa kuryente, ang iba naman partially energized na. Nagalaw ang Nuseco nga mas mapadasig sa karon ang ilang pagtrabaho bangod sa buligikan sa mga kooperatiba kag mismo mga LGU. Yaring report. Wala pa gid sa supply sa kuryente sa hinubaan si Palay kag Moises Padilla, pero ang iban nga mga local government units sa idalom sa Negros Occidental Electric Cooperative ang partially energized na. Sunod sa kay Jocelyn Garcia, ang Communications and Customer Service Manager sa Nuseco, gina-prioritize anay nila ang mga munisipyo, ospital kag merkado, sang tagsa kay LGU kung ang mga lugar nga madamo sang tawo kung kinahanglan nga masugaan na una. Ilanangin pangabay ang mga LGU nga kung mahimo, sila na lang magpangutod sa mga kahoy nga nagsalawid sa mga kable sang kuryente. Nagsilat kami actually sa LGU nga para na ma-expedite bala ang mag-restore sang power. Ang mga kahoy bala nga nagasablay sa mga alambre kag sa mga posting nga nagkalatumba, pwede lang nila i-clearing kay para nga si lineman namon, ang crew namon, pag abot sa lugar, hindi na sila mang-clearing. May mga electric cooperatives gagikan sa Isla Sampanay nga ari sa Negros nga nagabulig na sa pag-energize ng Southern Negros kag may mga manug-abot pa. Ang kada LGU naghimo naman sa tikang sa subong para mabuligan ang Nuseco pareho sa pagpahulam sa mga salakyan kag equipment para mapadasig ang clearing operation. Ang mismo nga meter readers kag engineers sa Nuseco nagabulig na pati sa clearing operation sa field. Gani ginapaabot nila nga mapadasig pagid ang pagbalik sa power supply. Kagina sang aga, ang City of Sipalay, actually nagpadala sila sang duha ka salakyan nga magkuha sa materials through sa kay Mayor Lazares Abe. Sa Kawayan, si Mayor Tabuhara, mapahulaman tong sang ilang month lift kag may isa pa gid sila kadako nga salakyan man nga ipahulam. Si Mayor sa Himamaylan, din mobilize itong kanan ng mga barangay council, barangay captains na mabulig. Hindi pa sila makahatag sang eksakto nga time frame nga ilatigayon nga ma-energize ang bilog nga Southern Negros. Pero sa nagakatabo sa subong, makita nila nga nagadasig ang ubrahanay sa field. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, may 200 tanan ka mga main nga poste sa sur nga nagkalatumba bangod sa bagyo nga Odette. Sa norte naman, mga nabukid na lamang ang mga barangay sa San Carlos kay Calatrava ang parayon nga wala sang kuryente. Ginalantaw sa Nuneco nga sa sulod sang isa ka semana, tigayon na nga mabalik ang power supply sa among mga lugar amuman sa Sineco. Samtang sunod sa kay Lacson, tigayon na nga nalubad ang problema sang NGCP matapos nga ginbalibaran ang mga tawo nila nga magsulod sa isa ka propiedad bangod sang damlag pa legal nga konflikto.